guys. Ari ko subong sa may ano, sa may downtown sang Bacolod. Gatambay ko di kay wala ko sang ano, gahulat ko kay nag-process kami. Ay, sa mga friend ko gali, ang MassKara gali subong lapit na. Gusto kamo maglagaw, guys, maglagaw kamo hapon. Kay subong grabe ang kainiton sang MassKara diri sa Bacolod. Kag mas nami gid, guys, kung mag-inom kamo sang damo nga tubig, kag mag-usar sang DTX 500, kag Mighty C, kag Santon Plus Herbal Capsule. Gina-advertise ko gid na sa akon nga YouTube channel kay para nga ako perti gid ka, kita nyo, may cancer ako, pero mas na-chemo ko no how many times, mga 24 ka chemo kag duha ka 21 days. Pero damo gahambal sa akon nga grabe ang imo fighting spirit ba. Pero sa tutuod lang, kasakit man eh, pero wala ko lang napakita sa mga tawo nga do ka na-hopeless gid ko bala. Pero sa likod sina, gainom ko na sang ina nga mga produkto, herbal nga Santon Plus, Mighty C, DTX 500. Ginainom ko na, double dose ang ginainom ko. Kay kabalo ko nga ako niya, hindi na niya prevention mo, kundi as in rest na gid bala nga kinahanglanon ko gid ya ang ina nga mga produkto. Kay dako gid nabulig sa ina nga mga produkto sa akon lawas. Kay nga sa adlaw-adlaw ko nga giyo, kakapoy, daw wala ka na sa kusog. Pero ina tanan, dako gid nabulig sina. Kag pareho sini, grabe ang init. Grabe ang init subong sa Bacolod. Grabe ang kainiton. O, ka grabe initon sa gwa, o, grabe. Yan. Grabe. Pero ginakaya ko na iya tanan-tanan kay ti, kabalo man ko nga grabe man ang inom ko sang bulong mo. Amo na eh, mag-give up na ko. Sobra man ang give up ko nga amo na. Pero wala ko mahimo. Ginabatuan ko gid na iyang tanan, kuya. Think positive, kuya, kay nga si God lang na iyang maka ano sa akon kung mag-give up na gid ko, ti no choice ko eh. Pero amo lang ang life ko. Upod ko di, masakay sa salakyan. And then, mapuli ya, ma-YouTube, YouTube, YouTube. Tan-aw ko na sang pinaka the best ko nga tan-awon sa YouTube channel, ang Raffy Tulfo. Si Raffy Tulfo, do makakuha ka ting mga ina ba lang first time mo makita, hala, nakatabo gid gali ang tuod sa amo ni sa Raffy Tulfo, makita mo. Kag nakita ko sa iya nga do kadamo na siya gid ya nabuligan sa iya nga programa ya. Pigado ka man o manggaranon ng ano ka man, inang foreigner ka man, hindi siya bias bala. Amo man na nga do kanami bala. Ang sa pumuluyo subong niya, dapat maugyon kita sa mga amo na bala nga hindi kita manglapak sa isa ka pareho mo para manglamang lang. Amo na bala, hindi ka manghikay. Kay ako, how many times ko nga ginabully ko mo. Nabully ako sa sitwasyon ko nga amo ni, kay may cancer ako, nagkalbo ako. Pero ina tanan, gasakit man sa akon, pero wala ko gid ginatagaan sang ina bala do mag-give up ko kay nga damo ko ya friend mo. Hindi lang ya friend ko nga iba. Damo ko ya friend ya nga gahambal niya, hindi ka mag-give up kay ari lang kami di sa imo. Ari lang kami sa tupad mo. Kag think positive lang ka tanan. Happy-happy lang kami permi, lakat kami. Pero ina mga friend ko, sa adlaw-adlaw namon nga lakat, on the go kami, pagtawag ko, as in, nakita ko sila nga daw pamilya ko na sila. Amo na nga kadako sang pasalamat ko sa mga friend ko nga Bisan sa amo lang na, happy ko. Wala ko gabatyag sang sakit sang akon nga nabatyag, nga daw kabatyagan ko, nga daw hopeless na ko. Pero ina tanan, salig ko sa Ginoo, kag si God lang ang bahala maging kung ano man gid magatabo. Wala na ko, kung mag-give up na gid, di na choice ta eh. Kay iya na tanan ginhatag sa akon, batunon ko na ang tanan-tanan. Pero happy gid ko subong nga naka-friend man ko sa iyang kadamo. Damo ko ya friend ya, proud ko gid ya nga damo ko ya friend. Especially gid ya sa mga surabs ko. Damo gid ko ya, guys, mga friend. Kag diri lang ta na subong, please, guys, subscribe, like, and share sa akon YouTube channel. Salamat!